Ginbuyagyag sang Anti-Money Laundering Council nga kapin sa 6.7 billion pesos nga balor sa mga bank transaction na classified bilang covered and suspicious ang na-record sa idalom sang pangalan ni Vice President Sara Duterte kag sang iya bana nga si Attorney Manasseh Carpio. Ang nasambit nga impormasyon ang formal nga ginbuyagyag ni AMLAC Executive Director Ronela Buenaventura sa pagpadayon sang impeachment hearing sang House Committee on Justice sa batok sa Vice Presidente. Ini nga mga Vice Presidente. Ini nga mga transaksyon ang halin sang tuig 2006 tubtob 2025. Sa isa ka summary report gin-identify sang AMLAC ang 313 covered transactions kag 17 suspicious transactions sa mga accounts ni Duterte kag 317 covered kag 16 suspicious transactions sa mga accounts ni Carpio. Ang total flagged amount naglabot sa 6.77 billion pesos nga may 3.77 billion nga naangot sa accounts ni Duterte kag 2.99 billion pesos sa iya naman ni Carpio. Suno kay Buenaventura, ang records nagapakita sang total inflows nga 1.83 billion pesos pasulod sa account ni Duterte kag 2.59 billion pesos sa iya nga bana nga o kon sa bana sini nga si Carpio. Ang outflows nagalakip sang 1.21 billion pesos nga ginwithdraw halin sa account ni Duterte kag 343.32 million pesos halin kay Carpio. Gin-identify man sang AMLAC ang 791.1 million pesos nga transactions nga hindi ma-classify sang maayo base sa available records. Suno sa ahensya, nagtaas ang banking activity ni Duterte sang pagsugod sang 2007 sang naglabot ang transaction sa 208.15 million pesos. Nadugangan paginini sa tunga sang 2009 kag 2013 nga may annual totals nga naga-average sang masobra 400 million na pesos, lakip na ang 704.93 million pesos sang tuig 2009 kag 648.58 million pesos sang tuig 2010 kag 597.15 million pesos sang tuig 2011. Sa kabilugan, ang AMLAC ang nag-record sang 3.92 billion pesos sa bilog nga 417 transactions halin sang tuig 2005 tubtob 2026. Meron po kayong mga dala pong mga dokumento, hindi po ba? So may cover letter at meron po tayong mga reports, no, relating to the accounts of transactions of Vice President Sara Duterte and Attorney Mans Carpio. Can we refer to the cover letter first, and we'd like you to read it in full for the benefit of everyone. Right, the Executive Director Buenaventura is directed to read the letter. That is in relation to the submission of the documents. Subject subpoena ad testificandum et duces tecum issued by the House of Representatives Committee on Justice in relation to the impeachment proceedings against Vice President Sara Z. Duterte. This refers to the issuance of the House of Representatives Committee on Justice of the subpoena ad testificandum et duces tecum, annexing investigation reports on A. Manasseh Carpio and B. Sara Duterte Carpio and Manasseh Carpio. We also provide the following summary. For Sara Duterte Carpio, number of CTRs 313, number of STR 17, total amount involved 3,772,760,972 pesos and 48 centavos. Total amount of inflow 1,832,539,360 pesos and 45 centavos. Total amount of outflow 1,211,365,529 pesos and 75 centavos. For Manasseh Carpio, number of CTRs 317, number of STRs 16, total amount involved 2,998,466,740 and 47
centavos.